kita sa Convention on the Rights of the Child. So amo na siya sir ang basis kung nga ang may RA 7610 kita. Okay. Ang aton opisina hindi lang man investigative, ang isa namon ka function is monitoring man sa treaty obligations sa aton gobyerno. Okay. So munang basis kung nga ang ga-conduct kami sang motu proprio investigations parte sa mga child abuse cases. Pero sir Pariosinino, halimbawa ang minor nga masiling mo blang ngati hindi iya pa maintindihan na ginahimo iya daw inosente pa siya. Pero magsiling ka minor at the age of 17 below amo ni sila ang makonsider as minor. Oo sir. Mag-18 siya sir, hindi na. Kami ang amon obrahon sini. I think tinatabo sa Barangay 30? sa diin ganit sir nga barangay 30. Barangay 30 o Barangay 30 Bacolod. Kay Kap ninyo Picheri Sir? la? Oo, kay Barangay Kapitan Picheri na siya Sir Vincent. Ay gakautod ang linya ni Sir Vincent. Now, ang aton malang amuning nga pausisaan na although pending ang case may separate ang ginaasikaso kay ang pamilya do disidido gid nga magpasaka sang kaso, may mga statement naman diri coming from the NOPO office. Pero kantuan tala nagkaroon liwat ang pamunuan kag spokesperson sang NOPO kay Siling Cubao. Daw hinali lang tiyalaan nga naton diri ang kun may ara gani issue party sa pulis. Ang balita no nagasunod-sunod party pulis ang balita na yun. Take pa rin sinisumong. Ang balita may pulis sa NOPO assigned nangastigo. Dason may ara pagid pulis nga nagpositibo sa illegal drugs. Di kundi daw ang problema siling kublado nagtinumpok naman liwat sa taga NOPO. Amo na ang isa ka mga sitwasyon nga gusto naton madula na kuntani nimo ang issue against sa pulis nga may ara sang illegal activities. Kay kabalo ka ginatingwaan man isang higher ups. Amo na gani ngang cleansing process, wala gauntat. Sige-sige ang ila cleansing process and every time nga may ara sang mga pagkambyo abisang liderato, ang ginahimo dira mga kaaksyon gusto sang leader bisan subungo sa Region 6 kita mo may mga one-time policy sa iyang campaign against illegal gambling. Kapin pagid kung ang involvement sa isa ka police about illegal drugs, tilain pagid na iyang istorya. Manakop kay illegal drugs, ikaw mismo gagamit kaya. Sorry gid, Sir Vincent, nautod ang linyata. You were saying kay na, sir? Oo sir, ang na-validate ko lang kung sa diin gani sa barangay. Barangay 30, Barangay 30. Barangay 30. Oo. Yes, sir. Sir, may nakuha nga CCTV footage from barangay. Daw may ara sila ginauyatan. Ginauyatan nga daw mo na subong ang evidence ng ginayatan man sang family or victim. Okay. So, ma-visit kita siguro sa barangay. So, consult kung pwede natin ma-access ang video. At the same time, ma-conduct man ko sang interview sa aton mga kabataan sa minor. Okay. Kinanglan na namon sa amon investigation. At the same time, siguro, monitoring na sang kaso. Kaya tapos na sir ang kaso sa barangay. Bali siling ni Kap ninyo Picheri kagabi, siling nga gintinguan niya ma-settle pero hindi ki magpa-settle ang victim kag ang pamilya. Daw ma-file gi sila kung no kaso, yes sir? So may ara na siguro certification to file action. Na amo na sang i-issue ni Kap na. So bali ang parents ang children ang certification to file action idalon ni nato sa aton Women's and Children's Desk. Sila na ma-process kuha sa affidavit sa aton mga kabataan same time ma-file sang case. Aha. Pero in your part, sir, istorya ka man o ma-investigar ka man sa pulis na ginareklamo, masugilanon man kamo sina? Oo. Gaan naton sila sang simpo man nga
hatag man sa ilang side. Oo. Pero at the same time, mamonitor na kami isang kaso kay kung due process pag diya sa proper venue, masabat niya man na. I For see, example, ma-file man natin case da sa court o sa prosecutor's office, gaan mo na sa isang time na mag-file siya counter affidavit or kung ano man ang i-file niya as additional nga kuha niya sa iyang sabat. Okay. I see. Kami sa gustoon ko man or hindi, i-monitor gid namon. I-take ni namon nga kaso kay mandated di kami under sa konstitusyon. Ang Okay. specific nga wording niya basta vulnerable sector, women, children, mga less privileged, iya ginakaso sang CHR. Oh, okay. Mandate ginagali sa inyo, iya. Mandate ginana. Gustuhon ko magsindi, mandate ginanamon sa Gani, anyway. Ma-update lang kami sa imo regarding sina. I understand the proceeding kasubong yung mamailan, parte man yung Fausto case gapon yung asikaso ninyo. Oo, sir, tinguha kita ma-follow up investigations naman. Aha. Anyway, Sir Vincent, salamat sa time mo gin-share. Ma-update lang kami ugaling sa imo. Okay, sir. No problem. Salamat. Halong. Morning. Good morning. Action Hotline. Now, siling diri ni Sir Vincent Para. Basta gali sa mga cases katulad sini, kapin pagid minors, kuan gid ya, papel gid sang Commission on Human Rights to conduct a motu proprio investigation. Meaning, sila yung personally may ara sa separado nga investigation on the matter o kung sini nga problema. Hatagan man opportunity ang police to explain sa iya side. Di kabalo ko ang WCPD kay ang ambal kagabi sa interview na Action Alvin nga do interesado gid ang pamilya. Do hindi gid ang pamilya ya magpasettle, no? Do nagpangayo na sila sang certificate to file action, no? Meaning ina siya amo na ang requirements in order nga maka-file ka sang kaso against sa pulis. Action Hotline. May ngalan actually ang pulis na nga ari kita diri pero siling ko gani